And then by tomorrow, kung tani ikaduha na ining, amo ni siyang July 1 and 2. Action Hotline. And then pagka July 8 and 9, amo na siyang ikatlo nga hugnat sang schedule para sa plebisito. Ugaling lang kay ang buwas nga adlaw, ang natabo mga kaaksyon may ara sang ginpapanaog nga mando ang judge sang Branch 42 RTC 6 Judicial Region nga ang plebisito nga gin-scheduled on July 1 buwas nga adlaw is hereby suspended. Action Hotline. Kung basihan kailan tawon nato ng nabutang diri mga kaaksyon, ginatagan sang opportunity ang Central Negros Electric Cooperative or the SENECO nga mag-provide sila sang kinahanglanon o necessary documents or presentation that indeed may ara sang massive campaign or ara sang ginkandak nga information and education campaign. Action Hotline. Although ko lang taon naton ini na-address yes taga Seneco, ari sa aton nga linya karon niya nga morning, kuan talang reaksyon man na ang taga Prime Electric Holdings Incorporated. We have Sir Jonathan Cabrera nag-serving as spokesperson Online sa hotline. Online sa hotline. sa aton nga pagpangalagad niya karon nga morning. Kabalugig ko taga Seneco, may mga lawyers man nga masikaso. Sini Sir Jonathan, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Aton mga tagapaki, mayong at. Salamat kit sa time, no? Number one, may ara sang TRO gin pamalawag ang korte, and tomorrow TOI plebisito, and ang matabo sini that will be on Sunday na, no, ang madayon kuning kaso, but somehow may ara sang gina-require ginapangayo diri, no, ang korte nga dapat i-provide ang Seneco ining information education campaign. Sir, klaruhon ko lang, dapat Seneco gimana mag-provide, no, sang tanan nga document sa court. Yes, sir. Kay amo lang ang lacking sa natabo ng kahapon, no? Ang pamangkot kung nagkakandak sang IEC. Okay. So, kay wala sang dala nga mga documentary evidence ang respondent sa Seneco and Prime Electric. So, tagaan siya within 72 hours, no, to submit Aha. is. So, today, we will submit, no, the said documents. Okay. And So, bululigan namon niya sang Seneco, no. aha. Oh. So, ina siya nga mga documents is available naman, no, within today, ma-provide man ni sa court, sir? Yes, sir. Yes, sir. We will. Oh, kay naka-document man actually ang ginkandak ng mga IECs, public forum, Ah, media interviews, publications, no. aha. So, just a matter of i-folder na siya, then we will submit it today. Aha. Oo. Yes. Ala naman kahapon kay the order was released, the official order was released, I think mga past 4 o'clock na kahapon. Mm. So pag-release mga 4 o'clock, hindi naman na pwede nga may ngagaw mo pa, and then i-submit dito sa court kay tapos naman ang office mo, no? Mm-hmm. Yes, So sir. this morning we will be submitting. Aha. So meaning pero ang Sunday, sir, matabo sini may ara gid ya plebisito on Sunday. Sigurado nga sa Sunday may plebisito. Okay. No, that's for sure. Although sa order, kung mabasa naton ang Saturday gin pa-suspend. Pero we are hoping nga kung may submit ang ining mga documents, no, proof of IEC, the honorable judge will
will consider the lifting of the suspension of the TRO. So nagdahope man kami nga basi pa man lang no nga mag-respond positively on our side no ang korte kag malift ang TRO. Okay. Kasi ang ginapangita niya ba lang this documentary evidence no. Aha. Kag basi pa man lang malift, basi madayon man ang Sabado. Okay. No, basi madayon man ang July 1 or ang tomorrow. So, balanta na, depende, no? We are just praying na basi pa man lang malift, no? Aha. Oo. But the hearing on the preliminary injunction is set on July 3. That will be on Monday at 2 p.m. Yes, sir. As we all know, ang petition nga gin-file sa mga petitioners, muna siya, no, may declaratory relief, no, injunction, TRO. Atong TRO to nagligan to actually na denied, but I think may motion for Recon. Kagin submit other part. So, okay, that's the process of democracy. No? Yes, sir. Kami Yes, sir. ito nato na, Aha. we will abide no, sa masarangan namon. Aha. Provide. Yes, sir. So expect kita, no, hulato namon any update of this, and we are trying also to contact from the SUNECO Yes. nga mga officers naton so that nga ma-informan ang mga member consumers nga nagapamangkot kag nagahulat kunan no ang mga developments ni Sir Jonathan. Correct, Sir Art. No? Kay actually si SUNECO gid kay sila ya ang nagakandak sang plebisito. No? So sila ang ilang activity of plebiscite ang naging subject sang sining order, particularly suspension for tomorrow. Aha. So kami nag-assist bulig kung anong may bulig namon so, para i-provide ang mga kinahanglanon ng mga papeles nga inug-file subong adlaw. Yes, sir. So, hulato namon ini on that note, Sir Jonathan Cabrera, salamat ki sa time, sir, and God bless sa imo. God bless, Sir Art, kag sa aton mga tagpalamati, mga aksyon mayong aga. May aga. Action Hotline. Ang spokesperson, spokesman sa Prime Electric Holdings Incorporated, ara sa tagisunay ko upod sa Prime Electric Holdings Incorporated, siling ni Sir Jonathan, may mga i-comply sila within today kay kahapon, medyo hapon na napagwa no sang korte ang ila desisyon kag nabaton nila medyo hapon na kahapon Action Hotline. So iway na sila time nga mag tipon sining mga documents tilantawon tani kay ang ginapamangkot sumong sang mga member consumers bala madayon pa kay ti Sabado, Biyernes pa man ang subong mo. Buwas pa man ang July 1. Ti ang question di kon ma-provide ni karon nila ang mga necessary documents, what will happen next? No, that remains to be seen. No, lantawon tani kon bala i-lift ang TRO ang sa Sabado nga plebisito madayon depende na siya no sa korte in kaso nga ma-provide ina karon sang taga SUNECO. Again ang luyag diri sang korte